Duwa ka minuto edad ang kumpirmado nga napatay samtang isa pa nagapabilin nga missing kasunod sang insidente sang pagkalumos sa dam sa barangay Moro-Boro, Dingle, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo Provincial Fire Marshal Senior Superintendent Bartolome Biliran, iyagin pahayag nga base sa panaysayon sa mga kaupdanan sa mga minuto edad nga nalumos. Anom tanan sila kamagabyan nga matabok lamang kontani sa nasambit nga dam pakadto sa isa ka resort apang bangod sa pabasko nga daludo sang tubig. Aksidente nga nakadalina sa isa sa ila kagilayon nga naglumpat ang isa pa kaupod agud salbaron ini apang nadalaman sila sang makusog nga daludo sang tubig. Suno pa sa panaysayon sa mga bata, 3 lamang sa anom kakabatanang nasalbar samtang 3 ang nalumos. Ang mga biktima lunsay pumuluyo sang Tinukuan Dingle nga mosanday alias Leron nga unang nga nakitan alias Jarel nga sunod naman nga na-retrieve samtang nagapabilin nga missing si alias Jimmy. Temporaryo nga ginuuntat sang Philippine Coast Guard ang search and retrieval operation kagabi bangod sa sitwasyon sa lugar apang magapadayon ang pagpangita kay alias Jimmy subong nga adlaw. Ginpaandaman naman sa otoridad ang mga ginikanan nga halungan gid ang ilang kabataan ilami na gid kung maglagaw-lagaw o kung magpaligo sa mga delikado nga mga lugar. Retrieve na bangkay pagi sa pag-dive sa aton mga technical experts divers from Coast Guard, mga 541 na isa niyang 11 years old. Gin-identify man sa parents, survive na 3 kung sa din sila last nila nakita. So amo na gani no ang gusto talang siyempre diri dapat bawal ni may mga several incidents na nga natabo diri and especially sa mga kabataan, mga teenagers ni purpose ng tani nila nagkadto di panghampang but then hindi mo mapakta ng aksidente.